radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Detalye na sang mga balita lokal. Hindi na pag-i-require sang local government units sang Bacolod ang mga persona gikan sa Western Visayas nga magsulod sa syudad kag hindi na sila pagpapadalong pa sa swab test kag 14-day home quarantine. Ini ang ipahag ni Vice Mayor Alcid Familiaran, Chairman sang Bacolod Interagency Task Force, kasunod sang damlag lang pag sinapulupod kay Mayor Bing Leonardia upod ang iban nga opisyalis angot sa protocol nga patuman sa pagbalik sang sea travel. Una na ang kasugdan ni Leonardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang unhampered travel sa mga residente sang duha ka mga LGUs. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Familiaran sa tiyon nga mag-abot naman ang locally stranded individuals gikan sa iban nga lugar. Inis na ang ipaidalom sa swab test kag evaluate sa City Health Office kag Barangay ila balay kung bala pwede sila maka-home quarantine. Ginpaatag ni Familiaran kung hindi matuman ang stricto nga home quarantine, ang LSI ang pagdalon sa quarantine facilities sa syudad. Ginklaro ni Familiaran nga hindi covered sa sininga pulisa ang mga returning OFW. Natala na nga magapapanaog sang formal nga guidelines si Mayor Bing Leonardia sa pagpatuman sang sini nga pulisa. Narigilo pa kami. Why na yung sop-sop? Why na? Si protocol na isang DOH kung yan kuhan. Pagwa. Problema, action by ang Manila. Gusto lang ito. Gusto padala mo. So, ang aton quarantine centers. Overwhelmed siya. Why ka nabutangan? Si barangay, si kapitan, kagupod sa City Health, i-evaluate. Kung ang balay safe man lang, na ma-isolate siya, gated, home quarantine siya. Si Vice Mayor Alcid Familiaran sang Interagency Task Force. Ginpaidalom sa lockdown ang 26 kamapulian sa Purok-Pag-asa, Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod, umpisa Miyerkules sang gabi. Ini matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang 38 anyos nga babayi nga locally stranded individual gikan sa Manila nga nagpauli sa lugar. Siya ang patient 23 sang Bacolod kag asymptomatic. Suno kay punong barangay Jerry Tingson, tuwang gabi na sang Hulyo 17 sang ini ang ginpakibalo sang taga City Health Office nga may LSI nga residente sa iya barangay nga nagpositibo sa virus. Dugang paritingson nakapaidalom ang pasyente sa 14-day mandatory quarantine pero nagpauli sila pulian sa Hunyo 9 sa piyak nga wala pa makagwang resulta sa iya test. Suno kay Tingson wala sang proper coordination nga tabo kasunod kung wala na pahibalo ang ila barangay nga may nagpauli nga LSI. Base sa pagpangusisa sa barangay health worker, ang pasyente ang nakapadulong sa Save More kag sa Libertad Market. Ang pasyente na talana nga sa iluhon
sa isa ka quarantine facility sa syudad kag paidalom sa swab test ang iyang mga himata. Ang barangay ang naghatag na sa inisyal nga ayuda sa pamilya nga naapektuhan sang lockdown. 12 midnight, ipa-lockdown ko, kaya i-inform ko nila before 12 midnight. May positive na nakapuli, may kabalong barangay, di siguro na kanila. May nilang ito mobile sa barangay. From Manila, bigyan ng quarantine sa syudad. Ang problema, may process di nga acceptance, wala matapos. Wala acceptance sa barangay. Kabahin sa pahayag ni Barangay Estefania, punong barangay, Jerry Tingson. Nag-abot na sa Negros Occidental ang duha ka batch sa locally stranded individual sa Linsa Tabuelan, Cebu sakay sa Roro vessels. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Provincial Incident Command Team Commander Dr. Jonathan Lobaton, nagisugot ang gobyerno provinsyal sa Negros Occidental kag Banwa sang Tabuelan nga tugutan nga makabiyahe ang mga LSIs balik sa probinsya. Ini nag-abot sa Danao Port, siyudad sa Escalante, kag gindala sa Escalante City Coliseum para sa RT-PCR testing kag medical check-ups. Inisla dayon ang gindala sa Provincial Isolation Facility sa siyudad sang Cadiz. Sunday sa executive order ang ginisyo ni Governor Bong Lacson sa Hunyo 15, ang mga pasahero nga nag-abot sa probinsya halin sa Cebu ang dapat nga magpaidalom sa RT-PCR test kag government quarantine sa gindesignar nga isolation facility kag tugutan labang nga makapauli sila puluyan kung magnegatibo ang resulta. Ginumpisa na sa Negros Occidental District Jail ang tele-hearing para sa mga person deprived of liberty o kon mga preso. Sa piyak nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine ng probinsya, ginpahayag ni NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano, nagapabilin sa gihapon ang lockdown sang ila pasilidad. Sa sulod na sa karon sang 90 ka adlaw kag wala ginaphanugutan nga makagwa sa jail facility ang ilang mga jail personnel, ilabi na mabilanggo agud malikawan ang pagsulod sang virus. Dugang pa ni Misiano pagi sa bago nga teknolohiya, ang mabilanggo ang maghimo nga makatambong pagi sa telehearing sa diin ang isa ka PDL ang sarang nga makapakig-angot sa abogado, piskalya kag huwes gamit ang internet software communication. Meron tayong telehearing na nakandak and Bacolod sila so far as far as NODG is concerned is nakakandak na kami ng telehearing. May mga schedule na rin tayo ng telehearing sa ibang branches of courts natin. And amo na siya, ang mode of hearing natin is telehearing. Kabahin sa ang pahayag ni NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano. Ginahanda naman sa Negros Occidental District Jail ang pila ka mga isolation rooms para sa posible exposure sa bilanggo sa posibilidad nga makagwa agud magtambong sa hearing. Sunod kay Chief Inspector Norberto Misiano, nakahanda ila ahensya nga ipresentar sa korte ang isa ka bilanggo kung ginapangita sang huwes ang physical presence ni. Duang pa ni Misiano, ang isolation rooms magaserving a holding area sang mga persons deprived of liberty bilang kabahin sang 14-day quarantine period base man sa pagsulundan kag protocol sang DOH kag sang COVID-19 Task Force Advisory sang BJMP. 3,535 na ka mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program o KONSAP sa Western Visayas ang nagbalik sang 6,000 pesos nga ayuda nga ilan nabaton matapos may baluan nga nagbaton man ang mainit sang bulig pinansyal halin sa ibang ahensya sang gobyerno. Ini ang ginpahayag ni Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Region 6 sa virtual presser sa ahensya kahapon nga adlaw. Una nga ginpanawagan sang DSWD sa mga nagbaton sa multiple SAP grants nga kinahanglan ibalik ang iban nga ayuda bagon makabig ini nga illegal. Magluwas diri mabalaan man kung sino ang mga nagbaton sang madamo nga ayuda halin sa nagkalainlain nga ahensya sang gobyerno bangod sa ginpatigayon nga locally developed application nga mo nagausisa kag nagaberipika sa mga SAP beneficiaries paagi sa vital information. Gin-relieve ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection sa Region 6 nga si Fire Senior Superintendent Roderick Aguto matapos naglapas sa quarantine protocol ang mga staff sini kundi nagpositibo sa COVID-19 ang isa matapos nagtambong sa isa ka party sa isla sa Boracay sa pihak nga ginpaidalom sa swab test. Sunod kay Anyo, dapat aktuhan kag papanaugan sang nagakaigong ang penalidad kung makasala ang mga BFP personnel o kung iban pa nga DILG personnel bangod kabuhi sa mga tao ang inistoryahan. Dugang pa bilang mga law enforcers, dapat maging maayo sila nga ehemplo sa mga tao paagi sa pagtuman kag hindi paglapas sa mga quarantine protocols.
Sa statement naman ng issue ni BFP Region 6 PIO Stephen Hardelesa, si Aguto ang ginkaka sa pwesto matapos gindala sa issue sa paglapas sa quarantine protocols. Sa karon si Senior Superintendent Jerry Candido, ngamong Director for Logistics sa BFP National Headquarters, ang gin-appoint bilang officer in charge sa riyon. Ginhatagan sa pagkilala ni Bacolod City Mayor Evelio Linardiang anom ka mga outstanding Bacolod Nons kadungan sa pagdumdum sang syudad sa ika-82 nga Charter Day sang Bacolod Government Center kon BGC kahapon nga adlaw. Subong nga tuig ang mga awardees ang ginalakipan sang movie director, composer kag apat ka empleyado sang BGC kag nakabaton sang plaque of recognition gikan sa alkalde. Ang mga awardees ang ginkilala nga sanday the late Peke Galiaga, ang multi-awarded actor, director, screenwriter kag filmmaker, kag Joel Baguer Villaluz Sr., isa ka composer kag lyricist. Tatlo ka empleyado sang syudad ang ginatagan sang pasidungog lakip na si Rezalio de la Peña, isa ka job order employee sang syudad sa sulod sang 16 na katuig. Rowe Mermejo, isa ka job order employee nga 13 na katuig nga nagatrabaho sa gobyerno, kag Rex Delina nga napulo katuig empleyado sang syudad. Sanday de la Peña, Bermejo kag Delina ang assigned sa karon sa Office of the Building Administrator. Ginkilala man sang syudad si Ronnie Lianto, isa ka job order employee nga nagatrabaho sa karon sa Department of Public Services matapos nga iya ginuli ang isa ka wallet nga iya nakita samtang nagatrabaho bilang isa ka street cleaner. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman DTX 500 ang mga detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga i-deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton mga ka-aksyon ba nga nag-apangape, ginarekomendar natin sa inyo ang black coffee. Kag kung black coffee gani, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang aton nga ginarekomend. Kaya amulan ni siya ang black coffee nga may mangosteen. Ginapadubo sa niyang risgo nga matapikan kita sa Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagadubo man ang risgo nga matapikan kita diabetes, na maayo pa ni siya sa aton nga atay, nagapanubo man sa aton sining bad cholesterol, nagatinlo sa aton colon na kontinae, likaw kita sa colon cancer, kag nagabulig sa aton nga weight loss. Kadamo sa benepisyo sang black coffee, especially ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Sa nasilin naton, nagaisaron nga kape nga may mangosteen. Mapakalaton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. 400 ka mga pribado nga eskulahan mahimo nga magsira. Samtang pagnubo sa enrollment sa 2020, isa kadako nga posibilidad. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM,
This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Kapin 400 ka mga pribadong eskwelahan ang yara sa peligro nga magsira kasunod nga nagakaubos ng ilang resources para mamintenar ang ilang operations.
Ini ang base sa survey ng patikan sa grupo sa mga administrators. Sunod kay Joseph Noel Estrada, Managing Director sa grupo, sa 500 ka mga eskulahan nga nagsabat sa survey, sa Coordinating Council of Private Educational Associations o CONCOCOPEA, 80% o kung 400 ang mahimo nga magsira sa katapusan sa Agosto, magluwas na lamang kung hatagan sila sa gobyerno sang assistance. Ang COCOPEA ang pinakadakong umbrella organization sa private educational institutions sa pungsod nga may 2,500 ka mga member schools. Sa itong Senate hearing tinikdan nga bulan, ginpahig sang grupo nga ila ginalauman nga kapin 2 ka milyon nga mga private school students ang magsaylo sa public schools o kung mag-drop out sa pag-eskwela kasunod nga napektuhan ang income sa ilang pamilya bangod sang pandemic. Ginalantaw sa Department of Education nga mataas ang posibilidad nga magnubo ang enrollment subong nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Tinalikdan nga school year, 27 milyones ka mga estudyante na nakapa-enroll. Suno kay DepEd Undersecretary Jess Mateo, ila sa karon ginatinguan nga mapangabay ang mga ginikanan nga ipadayon ang pag-eskwela sang ila kabataan. Kapin 11.5 milyones na ka mga estudyante ang nakapa-enroll umpisa Hunyo 1. Ang DepEd ang naglansar subong nga semana sang Dropbox Enrollment Program para sa mga estudyante nga wala sang access sa internet. Ang school year 2020-2021 ang mag-umpisa sa Agosto 24 kag magatapos sa Abril 30, 2021. Masobra naman sa 80,000 ka mga contact tracers ang kinahanglan sa gobyerno para mapaunta na paglapdas ang COVID-19. Sa first statement, ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga 82,537 ka contact tracers ang kinahanglan para makatukod sa contact tracing team sa kada LGU sa bilog nga pungsod. Ginpahatag ni Anyo bangod wala pa sang vaccine kontra COVID-19, kinahanglan sang gobyerno nga magkuha kag ipaidalom sa training ang contact tracers para nga makabulig sa pagpugong nga maglapta pagid ang transmission sang COVID-19. Suno kay Anyo, nagsumeter na ang DILG sang proposal sa National Interagency Task Force sa pag-hire kapag hana sa mga contact tracers kag karon ginahulat na lamang ang approval. Ang mga contact tracers nga ginapangita sa gobyerno ang dapat graduate sang bachelor's degree on allied medical courses kag iban pang health-related courses o kon criminology. Sa karon ang pungsod ang may 52,463 ka contact tracers sa bilog nga pungsod. Nagpaandam ang isa ka infectious disease expert sa publiko batok sa self-medicating sang steroid, dexamethasone para sa COVID-19 kasunod nga posible mataas ang risgo nga makaangkon sila sang balatian kung ang persona ang wala sa existing infection. Ang mga drug ang ginausar para mapanubo ang inflammation kag bilang bulong sa severe asthma, allergies kag kung nagahubag kag nagasakit ang mga joints. So kay Dr. Edsel Salvania, infectious disease doctor sa Philippine General Hospital, mayo ini nga balita nga mayara na sang drug nga mapanubo ang risgo may mapatay pero dapat maghalong bangod jutay pa lamang ang ato ni baluan sa sininga virus. Dugang pa ni Salvania ang drug ang para lamang sa prescription kag nagpaandam batok sa long-term intake sang sininga bulong. Una naman nga nagpaandam ang DOH batok sa self-medicating sa mga drug kasunod nga mayara ini sang promising results sa clinical trials na ginpatigayon sa United Kingdom. Isa ka tos ka pulis naman ay kapadala sa siyudad sa Cebu para magbulig sa pagpatuman sang enhanced community quarantine kasunod sa pagtaas sa COVID-19 cases sa lugar. Ginatugyanan ni PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa ang Police Regional Offices sa Western Visayas ug Eastern Visayas para magpadala sang tag 50 nila ka mga personnel sa siyudad sa Cebu. Sunod sa PNP, iningatikang ang base man sa rekomendasyon ni PNP Deputy Chief for Operations kag Joint Task Force COVID Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Ilazar. Nagmando man si Gamboa kay Director for Integrated Police Operations in Visayas, Chief Police Major General Israel Dixon, nga magpagig-angot kag i-monitor ang tropa sa Cebu. Ang pulis nga ipadala sa Cebu ay paidalom man sa mandatory health checks. Ang Cebu City ang liwating paidalom sa enhanced community quarantine kasunod sa pagsaka sa COVID-19 kag na-record man ang community transmission nga mayoriya ang gikan sa mga barangay. Kapin 1.3 milyones ka mga low-income families ang nakabato na sang second tranche sang ayuda sang Social Amelioration Program o KONSAP.
Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakabato na sa second tranche ang mga SAP beneficiary sa Benguet, Lakipan sa syudad sing Baguio. Ang mga lugar nga nakabaton sa second tranche ang mga National Capital Region, Region 3, magluwas sa Aurora, Region 4A, Benguet, Pangasinan, Iloilo, Albay, Cebu, Bacolod, Zamboanga, kag Davao. Sa tong Lunes, ginhambala ni Duterte ang Kongreso nga 17.65 milyones o 98% ang nakabaton sa ayuda sa first tranche. Sunod sa Presidente, 1,146 o 70% sa mga LGUs ang nakasumeter sang partial o kompleto nga liquidation reports. Nagapati naman si Dr. Tony Liachon nga sanday Presidential Spokesman Harry Roque kag Health Secretary Francisco Duque III amo ang sa likod sa pagkakasaya sa pwesto bilang advisor sa National Task Force Against COVID-19. Suno kay Liachon nangabay si Roque kag si Duque nga siya ang kakason sa pwesto kag iya gina-question kung ano ang iya sala sa paghambal sa matud. Dunga pa ni Liachon, importante ang accurate real-time kag granular data sa pag-address sa COVID-19 pandemic. Ginalantaw man ni Liachon nga rason sa pagbalin siya sa pwesto, amo ang tinalikdan ng isyu angon sa Dengvaxia vaccine nga kontrobersiya. Ginangin panghiwala naman ni Roque nga siya kag si Duque ang sa likod sa pagbalin kay Liachon sa pwesto matapos ang iya mapalayag sa tikang sang gobyerno sa COVID-19. Suno kay Roque, nakita ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpakabalaot ni Liachon batok sa gobyerno angot sa problema sa COVID-19. Na-record naman sa Pilipinas ang 562 panibagong COVID-19 cases nga ginalakipan sa 481 ka fresh cases kag 81 ka late cases o kanang pungsod ang mayara sang 27,799 ka mga kaso. Ginanunsyo sa DOH nga nagdangat na sa 7,090 naka-recover sa masakit kasunod nga may 210 ka mga pasyente ang nag-ayo sa virus. May bag-o nga siyam ka persona nga napatay bangod sa COVID-19 o kon kabugusan nga 1,116 ka death toll. Inina ang kawalo nga sunod-sunod nga adlaw nga masobra 200 ang mabago nga recovery sa pungsod kay katatlo nga sunod-sunod nga adlaw nga single digit ang bag-o nga napatay. Nagapabilin nga ang NCR ang lugar nga may pinakamadamo nga COVID-19 cases nga may 14,054 kag nagasunod ang syudad sang Cebu nga may 2,988. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:34. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bungod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sang aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagaproblema bala sa bukol-bukol sa inyong lawas, cyst man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabaye para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sining aton nga lawas para hindi kita dali-dali matapikan sang ako na matubuan sa mga bukol-bukol. Cyst kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life akon sa Alternative Medicine and Wellness Center na dira sa may Dalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape? Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:40. Kag sa aton nga balita international, gindayaw sa International Health Organization ang tika nga ginhimo sang pungsod Laos sa pagpakig-away batok sa coronavirus disease 2019. Sini nga bulan lamang sang nagdeklarar ang mga Southeast Asian country nga COVID-19 free na sila. Ginpahayag ni Howard Sobel, ang representative sang World Health Organization sa Laos, nga dapat hindi lamang sila magkumpiyansa bangod ang border country nila nga China ang nagaproblema sa gihapon sa virus. Ginpasalamat man ni Sobel ang mga frontliners bangod sa madasig nila nga pagpakig-away sa mga virus. Madumduman sa Hunyo 10, gindeklarar ni Prime Minister Thongloun Sisuliti o kon Sisulit nga wala sang kaso sang COVID-19 ang ila nga pungsod. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, may patigayunon nga systems maintenance ang Bank of the Philippine Islands o kon BPI sa sininga weekend. Ginpahayag sa BPI nga patigayunon ng systems maintenance alin las 11 Biyernes ang gabi, Hunyo 19, tubtob las 11:59 Sabado sang gabi, Hunyo 20. Bangod rin, nagpahibalo ang bangko nga isira ang ilang regular branches sumalin las 3 Biyernes ang hapon kag sa Lunes, Hunyo 22. Ipasiraman ang ilang mall branches halin las 4 sa hapon Biyernes. Check ang cut-off times ang clearing sang cheque, ang istrikto man nga ipatuman suno sa BPI. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 23 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 4 centimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 48 centimos.
Ag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, kilala mo man si Sander Ford, no? Ato ang nagpaliwat sa tsura, ya? Yes, Action Boy. Okay. From Marlo Arizala to Sander Ford na siya. Okay, Sang nagpa-retoke na siya, Action Boy. Tsura, ito babae. Ha? Hindi, nagwapo siya, di ba? Babae. Nagwapo siya, di ba? Oo, Doon di ba? lapit-lapit na sa mga face apps, di ba nga? Uso sa mga face up, no? Wala kayo nag-try? Oh, yeah, ano mo na? Ano mo? Hindi, tanaw ko, iba ko hindi man niya mong tsura nila. Adod ka? No, ay man ang gid. Doon natamaan kay Edit, Action Boy. Pero, ano to? May mamo na to. May Balita Entertainment. Nasya ka sa may Balita Entertainment. May mamo na talaga le. May kakita. Sige. May kakita. Sad. So, man Action Boy, ang iya girlfriend, di bala, si Isa Cabrejas, Action Boy. Kaya na, nagid siya, na doon na, kumbaga doon nagid siya Action Boy. Kasi, napuno na siya. Kasi si Sander Ford, Action Boy, bisan lang ko nung gila pang palagpat, pang share nga mga, mga about sa ila relationship, hindi man ko amo. So, expose ni Action Boy ang ginimo sa nga physical abuse. Grabe si Sander, no? Kapanakit saya. Nakusi siguro ni Sander. Hindi diyan nakusi Action Boy, kundi may mga lagob gid saya. Saya nga Facebook. Imagine, pila-pila ng mga edad nila Action Boy, diba? So amo na, kabalo ka naman si Marlo Damo Basher, diba? Ay si Sander gali. Damo Basher. Gin bash sa Action Boy Nga amo nang iya naman physical appearance naman ang ginano nga. Mati ko doon ang amat-amat balik ang yatsura si Damo. Ay, gali. Uy, po ko ka-update. Kamat-amat na balik, ha? Ano man, amutang? Tigin to Action Boy ginsay-say ito sa niya girlfriend kung ano ang sa iyas ni Sander. Si Sander naman niya, pa-inosente Action Boy. Hambay, hindi ako na yung mahimo. Galing kami mga ebidensya. Dragin siya, Sunday, balik na lang bala sa iyo. Balik na ba sa imo? Member siya sa una sang group nga #5 mong. #5. Group nila ni nga doga kanta-kanta man, nagasaot-saot man, galing do. Sang do nagsikat sila Action Boy, nga do hindi manggid, galing kay do nagsikat do matsyag lang nila. Dito nagbiya siya dahil nagkala siya din Action Boy kaya nagsolo-solo siya yagin pangaway ay mga barkada. Okay. Doon mo siya nagsikat, doon mo siya ay way gali. Doon mo siya nag-improve sa showbiz career niya. Galing kay mo ginahambal sa iya nga ex-girlfriend gid Action Boy nga gid siya perte ka butigon. Masander Ford? Masander Ford ka rin naging kanday Coco Martin, kanday James Reid. Nga mo original. Hambal sa iya girlfriend niya ginagwanta ya kuno ang batasan, ginbaton bisan anong mahambal sa mga tao sa iya, nana mo na. Amo pa na ginhimo kuno sa iya. Ginbiyaan niya gid Action Boy. Nagayo si Sander nga kung pwede kay istorya sa kuno private. Ikaw kay I don't know sang girl. Balita sa sports. Nagalaom si anay boxing champion Keith Thurman nga liwat niya makaengkwentro si Manny Pacquiao. Ginpahayag ni Thurman nga gusto niya mabawi ang titulo nga WBA Super Welterweight Champion. Suno sa iya, hindi maguntat nga hangkaton sang rematch ang fighting senator tubtog nga mag-retire ini. Duha pa niya nga makaengkwentro kung tanin niya ang IBF kag WBA Welterweight Champion ni si Errol Spence akon wala ini na pierde kay Pacquiao. Madumduman gan pierde ni Pacquiao paagi sa split decision si Thurman sa ila pag-engkwentro sa tuong July 2019. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy, kag sa aton mga ka-action. Thanks God, it's Friday! And bisan medyo maulan nun, yes. Energy yapon. Of course! Doesn't mean nga gaulan, madula yung energy mo. Of course, Action Dorel pa ya, always energetic. Nante! Alright! Kapin pa ko na makakao kalimango nga true! Nga damo aligihan. Aligihan! Oo na. Kung damo yung aligihan. Oo. Now I know. Sabi ko, damo aligihan. Kung damo aligi, kung di aligihan. Kung do tayo aligi. Ano? Butsi mo yan. Kaya nasa bato na yung isa. Akong tanan? Di wala aligi. Tama na. Ako na lang tanan? Share man bala sa mga wisdom mo. Wisdom. So, sa subong Action Boy, ang aton na balita special, aton pag-istuhan, kung nga,
importante mayroon kita sang coins. Coins. Sa aton, gid nga. Sisilyo. Oo, sinsilyo. Coins coins. bala. Coins bala, action boy. Coins. Oo, coins. Dapat importante, gid na. Aha. So, una, action boy, nga, kay ang coins gid action boy, ang sinsilyo or ang coins, lifesaver ni siya action boy. Lifesaver? Nga lifesaver action boy. Kay sa time nga do wala ka na kwarta, ay may mga coins ko to galiot. Correct, di ba? correct. Hindi ba sa tara nga may nakaula ka ka withdraw. Di ba? Importante nga may coins ka kay at least may maka Offline na be. nan. Kabala ATM nga coins ang ginapagwa. Di ba? Okay na. Hindi, why ka kwarta? Ma-withdraw ka offline. Hindi kami kita. May coins ka to gali. May coins nga ka. May coins ka to. Ang baklo mo pa nga daan, bulong pa sa asma. Hindi nagagawon, gud bala? Oo, te. Basigo to, para sa ako, nara ko namin kita pamunta ko na mga piso-piso, wala na pamunta ko na sa sandiin, dapat may ara ka na action boy, sa mga salakyan, sa mga balay, sa mga sandiin. Ngita ka daw subong sa kakon, sa salakyan, may mga benchingkuhon, galing. Oo, benchingkuhon, kabugat ba? Guro mo 3 kilo, guro na. Babi, barora. Tingala, kung maduga-kadula, mabenchingkuhon sa peryahan, aragon siwa ta na nagkanto ay. Hindi na. Pagprakawang ka perya, kaya. Ilan lang magbakal ka bla sa mga groceries, bla? Kundi may mga, may mga sisilyo. Sisilyohan ka nila sa mga 25 cents, 10 cents. Meaning, gabot silingon ng action boy, kung damo ka mo sila, gagalabot 3 kilo, meaning sa isa ka semana, kapila kayo mag-grocery. Hindi man dugay na iya, tinuig na. Yes. Kaya hindi mo man ano ba gasto mo man, kabudlay man mag... Kabudlayan. Kaya isa magbakal ka bala nga, mabakal ka be, butanta, mabakal ka ginamos. Pulo ka pesos. Ti mga benching ko, ang imuda nga coins, hindi ka na ipagtulukon sa nga baklan mo ginamos. Actually, mambas lang, wala kita pesos unday. Bugat man dahil sa man sa benching ko, no? Pero actually, Black Action Boy, kablo ka nga may amo na ang mga market, may mga supermarket, may mga 5 pesos and 25 cents. Kaya dra sila gali gaginan siya. Imagine, pila ka libo, pila ka milyon, drang gabakal. Pero sa aton, way ka lang nagasapak sa amo na mo. Sa atin po sa ilaya, tingob. Tingob ni Action Boy. So, dra sila gaginan. Amo nang dugay ko na question mo. Nga mga grocery stores ni, sa mga supermarkets ni, nga may ara sila yung magbaligya, magbaligya sila 7.85. Amo pa na bla, 7.95. Amo pa na bla, nga hindi lang pag 8 pesos. Na. 7.50. Kaya gali sa coins. Dra sila ga Action Boy, gaginan siya. Diba? So, kung mag-business ta, ang atong lugod, butangan ta na sang point. 150 and 25 cents. Amo na nasubong ang bagong presyohan. Sugod ang lugod mo? Nakasugod na, may talaga pabalo. Kaya kasi pangatag, ublay, likad na mangatag, yan, delikado. So, amo to, makuha ko ako lang na Wala ko lang ginambag, nagsugod ng lugod. Lugod ni boy. So, next Action Boy, pwede na siya gamiton bilang savings sa mga kabataan, Action Boy. Diba? Especially yung mga bata, hindi mga bata, subong nga gaskwela, palang sa una, may mga bata, Action Boy nga, ang balo nila binlan na piso, kay butang na sila kansya, no? Oo, hindi man sila pwede nga papel, kalabanan, bisa mga bata, coins. Pero ang mag-eskwila, mag-utod, ang magulang ang balo niya, bibutan ta 5 pesos. Pwede na 5 pesos mo. Ang 2 pesos nang isa butangin na sa algansiya. Tapos magdamo-damo na ang mangod, mo na itong kakulog ka sa algansiya. Tingala siya, wala gano, wala ni gabugat ang algansiya. Gali ka ginaman yung draman to sa iya kautod. Feeling ko mo na mo. Kaya do ka balo ka na yan. Ako ko nang balo yan mo? Hindi ko pwede kayo. Mas na kaya kung magulang. Ikaw ang kinamagulangan? Ate kay tatay mo Ikaw pa iya. Boy, di mo iya. Diba? So, ako lang itudlo mo si Umangkod, boy man. Kaya syempre, ikaw mabiktima. So, next Action Boy, importante man ini, especially sa ato niya, plate. So, mga commuter. Kung naanad kang may salakyan ka, malipat ka kisa, wala ka coin sa imo nga, Maloy ka sa driver? Oo. Mahuya ka. Ako nahuya ko na yung magbayad dyan nga, masakay kay imo. Ang balayanan, 8 pesos, matagay 1,000 nga bilon. Diba? Hindi ka balo. Ako yung kagi ko niya, way ko yung kwarta. Lagi niya kwarta? Kaya way ko wallet na lagali.
Ti, may lakatupad ko sa driver, makula no, wala ko pala kwarto. Ti, may naka-uniform ako to action boy. Well, advantage, wala ka-uniform. Pero ginambala niya ko nga, sige lang ma'am, greet na lang ko to ma'am. Pero nuya ko yun, makula na. Sorry, gidyan na nga kayo, wala ko bikabal. Wala ko gali kwarta. Alakalain, no? Subo, gidyan action boy. Kauluya, gidyan. Kagi mo ko puro benching ko. Nagkakawianan sa Aksyon Radio. Wow, grabe! Hindi ito pala hungod action boy. Kabalo man diba? ta. Oo, syempre. Kuya, makita hong dun taw. Sakay ko bala kayo. Pwede na yung mga kaplite, bla nga, 8 pesos ang balayran. Bayad. Pero doon mo, tag-500. Ay. Pero meron mga kiss action boy, nga wala kaya kabalo mo, nga wala kailan ka na yan. Tumiyara, ganyan kisa, ginahungod-hungod. Ginahungod-hungod. Tag sa kalibo. Kagi mo ko action boy, nga ako yung sa una, sang commute pa ko ya. Make sure ko ginaiya nga may anugid ko ya. May ang bayan, ang hapos bla ko yung sinsilyo. Make sure ko ginasaya. Hindi ko na magsakay. Pwede na yung antes yung magsakay, mapasinsilyo ko to anay. Hindi kayo magsakay na nga. Sa jeep lang ko kung pasinsilyo. Kaya kabudlay mo na sa mga drivers mo. True. Diba? Oo. Sa una, action boy, kagi mo ko na ako niya roommate. Estudyante na siya. Te, anon mo kayang bata, wala nalipat gidya, wala gid siya sinsilyo ya. Te, mo to 500 ya kwarta. Wala na problema. Oo. Tigin nakigan siya galing sa driver, kagin pakawian gid siya. Oo, ginambala siya, mga modos nyo. Ay, hala, may lang kay may isa ka frontliner, ito nga nurse action boy, nambala, ari nang ho, sa kupon ko bayad ang estudyante, ang bata, kita mo na gid niya, hindi man hunggod ng mama na. Kilig ka doon nag-award gid siya action boy, mga modos, kuno. Basi damo na siya guro na agyan. Damo na nagyan. Nga mo na, oo. Tika luoy mo sa, tika, pangalo ko paabot niya sa apartment, do magalumaw-lumaw ang mataya, kaya nakigan sa kalahay. Ito mga muna ka sitwasyon, lain naman nila yan. Pwede mo na yung mareklamo. Wala pa yung reklamo ko na yan, mga muna. Pero, amo na lang kung magsakay ka, kailangan sensitive ka man na mo sa amo ng mga bagay, bla. Ako yung pansisilyo, kung naway ko na yan, sakay. Si Mrs. yung magsakay na yan, kung sa Sisilyo, kung ko daan yung Sisilyo, kay kabay jindi mo, gadagan sila kyan, mahapit pag ito sa gasolinahan para magpasinsilyo sa isa mo kalibo, ngotso mo lang ang kwaon. True. So may agad yung nakabutang gid action ba sa likod sang jeep, bariya lang po sa umaga, di ba? Bariya lang po sa umaga. Umaga udto hapon gabi. Ang mga nabutang, nakita ko na yan, drivers are sweet lovers. Ayun na, siling ko gid. Basta nakita ko yung bariya lang po sa umaga, balak di mo ano nakita mo yan. Kag no smoking, mama. Pero kisaan driver mo mismo ga-smoke. Correct. Report na yun. Report din sa LTFRB. And then last action boy, ang coins action boy, importante ini, bangod pwede ta ini nga ma-donate. Kita mo na may mga grocery store nga may mga bantay bata dira, may mga ako kabutang ko da. Amo na ko mag-groceries ko tapos may mga coins. Ginabutang man. On the other hand, nga coins na butang mo ko mag-donate ka. Ha? Hindi kay ilasurod lang coins. Hindi man paper ang style, kundi coins gid siya. Ikaw na rin akong bongga ka gid siya. Papel ibutang mo, wala gid na problema action boy. Wala gid na sa may against sa imo. Why sa may mapugong? Yeti. Bisan sa kalibo patay butang. Pero nakita ko tuligad ya sa kalibo binutang mo yan, no? Oo, Pero I don't know basi play money to bla. Why ko gani butang isa kalibo sa akong wallet. Kasubo. Kasubo man action boy man. Pero okay lang na. Subo ako, sabi mo, mapwede niya sa akin, this is my life. Ay, by the way, nalipat ko lang Aksyon Dorel. Okay na ta? Okay na ta. Nalipat ko, no? Ang pisa karon nga adlaw, bla, Biyernes, karon nga adlaw. Iga replay karon mga ka-aksyon na ang last 10 scripts ka isang paborito ninyo nga drama, nga Umbra. May tigulo, Cielo Alimango. Umbra. Karon ha? Hindi ngayon mag-drama. Okay ko nga drama. Hindi ka ngayon. Mabatian sa Umbra. Mabatian sa Umbra man. Mabatian. Tapos mabatian na karon ang last 10 scripts ang This is my life. May tigulo nga relasyon. Kag ang timbangan sang katarungan, Jack Balaan Berador. Season 2. Kag umpisa na karon mabatian na karon. Kag umpisa Hulyo 1, mabatian ang kasugpon sang sining nga drama. Kag mabatian man ang iban pa nga drama aning why no mabatian bla pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango! Kakagid wala. Pilaki natin si mo talent fee. Kabaka ba? Gatek sa dati si Simo niya, kuha lang ito karoon kay Miles. Kuha lang kay Miles. Tari naging ikaw wala kaya kayo, wala ka. Lain ba? Ka-unfair how? Ka-unfair how? Ako munta nito yung palawag-lag sa Umbra. Umbra. Diba? Sige.
Ay, good morning, anay, kay Dorel Pastrana, sang Barangay 5. Rafael Caceres, Remel, abi mo na kung problema kung siya sa sulat ko, hindi ko intindi siya. Ay, Ako sa sulat. naman. Halasgo. Sa sityo, dila sa mata ka sityo lupa sa Sagang La Castellana. Erwin Gonzalez, Franco, kag Dodoy Taiko. MJ Nakayama, Santa Kuling. Kag dragli sa Barangay 32, good morning. Jang Yap, kag Kap Biboyap, good morning sa Barangay 32. Dira sa kay Lira Torres, good morning man. Lin sa Portal Family, sang Barangay, akong sa Villa Homes, sa Barangay Sumag. Sige, Aksyon Dorel. Yes, Action Boy ka. Good morning man and happy listening sa ako niya miga nga si Christine May Roquero and siya uto niya si Dexter Roquero. Dira sa may Tabugon, Kabankalan City, Action Boy. Sa Chris Twin Hardware, dira, mayong aga sa nagabantay. And kay nanay, Abeto, Family Action Boy, dira sa may Binalbagan. Kilala mo na. Nagapamatigil sila subong sa aton. Kay Gracia Hareta, Harvidalia. Good morning. Kuno sila bago nga kapitan nga si Hazel Cordero. Ambot sa diini nga barangay. I don't know. Bago pungko kuno. And then si Raymond Legaspi Pineda. Good morning. Kay Sir Milili Oligo sang MM's Body Cafe. Good morning. Kag may ginapag-greet di si Action Eden. Si Bandejas Family. Yes. Good morning sa Bandejas Family, Action Boy. Kag si ano ko nang nagpag-greet, si Attorney Dag and si Mommy Ems. Yes. Good morning, Attorney Dag. And Mommy Ems, aboso. Aton nga kinilaw da. Nan, si Lingko Gid. Antonieta Yap, mga aga, Remia Garcia, Rizalyn Bailon, Rona Pilada Lewis, Rose Wenner, good morning. Kay Cisco Biola Baloyo Eras, mga agaman. Totong Hirona, Mustamegs, Marcon Alavanzas, may nga singer, black gitarista. Kaya energetic, kuno sa imo Action Boy subong, basi daw ka kuno sa inyo recitation sa klase kagapo. Sino nga ba? Kabalo ka na. Ay, kabalo na ko na. Mega to na siya. 12 hawak. Megamal. Sa aton mga ka-action nga nag-monitor subong nga sa Facebook Live, Action Boy. Kay Powenggo, kay Erwin Gonzalez, Janelle Haliorina, kay Leds Oy Kanata, sorry. Kay Jesseline Tiangson, Lito Dayap, Liza Joy Amoroso, Maria Duayan, kay Elvira Gilogo, Mike Carbiliedo, Ronnie Arroyo. Mike Carbiliedo, good morning. Labayan Eduardo Jr., Inday Blaza, kay Pastor Mark, Joshua Obedosa, kay Sol Ping, nagapamati man. Sige. And sa tanan nga, hindi natin mabasahan, Action Boy, pasensya, kay kulang atong time. Pero thank you so much. Mila Alit, good morning. Ayas kagawad. Sige. Thank you so much sila pag-upod sa atong subong nga aga. Sige. Happy birthday sa tanan nga may birthday. Happy anniversary sa tanan nga may anniversary. Correct. Standby na kita mga aksyon sa Action Hotline. Ngayon po ninyo si Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon